Maayong adlaw mga kabertud. Pang-abi-abi liwat sa inyo tanan sa diri sa Sininga Channel kag dali magpamahaw. Pamalandong adlaw adlaw. Sa karon, ika-28 na sang Hunyo, Domingo sa ika-13 nga semana sang ordinaryo nga panahon. Sa Sininga adlaw aton padaluman kag pamalandungan ang Ebanghelyo suno kay San Mateo Kapitulo 10 Versikulo 37 Tubtob 42 nga nagasiling. Ang nagahigugma sang iya amay ukon iya iloy sing labi pa sa akon indi takos sa akon. Ang nagahigugma sa iya mga kabataan sing labi pa sa akon, hindi takus sa akon. Ang wala nagapasan sang iya krus, kag nagasunod sa akon, hindi takus sa akon. Ang nagapanigurado sang iya kabuhi, madulaan sini. Kag ang nagadula sang iya kabuhi, tungod sa akon, makita niya ini. Ang nagabaton sa inyo, nagabaton sa akon. Kag ang nagabaton sa akon, nagabaton man sang nagpadala sa akon. Ang nagabaton sang mensahero sang Dios, tungod kay mensahero siya sang Dios, may parte sang balos nga para sa mensahero sang Dios. Ang nagabaton sang matarong nga tawo, tungod kay siya matarong, may parte sang balos nga para sa matarong. Dumduman ninyo ini. Ang nagapainom sang bisan isa lamang kabaso nga mabugnaw nga tubig sa isa sining akon pinakatubos nga gintutunan, tungod kay gintutunan ko siya, magabaton gid siya sang iya balos. Handa ka na bala sa pagtuman sang pulong ni Kristo. Mga hinigugma ko nga mga kabertud, naka-experience ka na ba nga ikaw ginamuma? Ukon ikaw ang nag-amuma? Sa sini nga Ebanghelyo, nagpahanumdom sa aton sang lugar sang Dios sa aton kasing-kasing. Kay kung kaisa, mas natagaan naton sang oras ang nanasari-sari nga mga tawo sa aton namit. Mga tawo nga gaginpulawan kay ginpayginbayaan ka. Gali, mapaisip ka na lang sini kung kaisa, no? Insa nga nag-agi lang tong tawo kagwa ay nagtinir ka naton. Kayman ang Dios kinahanglan naton higugmaon kag indi nakita pagbayaan. Paano bala ayhan makasulod sa aton kasing-kasing ang Dios kung nabuta ini sang madamo nga mga yangkot-yangkot kagutok na. Muna nga kinahanglan sang social distancing. Magdistansya kita sa tao kag magpalapit sa Dios. Ang kinahanglan siya ang unod sang aton tagipusoon o kon kasing-kasing. Kung kaisa gani, kinahanglan man aton siya i-disinfect ang aton kasing-kasing. Muna nga we have to go to confession. Gani bilang isa kasumulunod ni Kristo, ang pagsunod sa kay Jesus kinahanglan nga indi ini sa marhin nga aspeto sang kabuhi kundi mangin sentro. Muna nga ang ginsiling ni Jesus nga kinahanglan pas-anon naton ang aton krus kag magsunod sa iya. Mabudlay pero nagpay nakahibalo kita nga kaupod naton ang Dios. Ti mapas-ankaw sa amuman nga bahin
ginpasalig kita ni Jesus nga maski ang gamay nga butang nga aton mahimo kag nahimo di gid malimtan. Gani sa una nga balasahon kag sa ebanghelyo, akon gid madumduman perme ang akon eksperyensya sa pagdiner sa mga panimalay samtang yara ako sa mission. Ang experience sa Burgos, Surigao del Norte. Kung sa diin nga may kaduha ako magbalik. Ang una, 40 days, kagang sunod, 6 months na. Diin nga ang pagpang-abi-abi nila sa akon, kag ang pag-amuma nila sa akon, wala ginsing tupong. Sa mga balay, kung sa diin ako nakastay for 1 week, then the next week transfer naman sa iban niya balay, especially sa mga kabarangayan nga kaangay sa aton una nga balasahon ang pagbaton kay Elisha kag nangin parte siya sang pamilya. Kung sa diin naton makita nga kun ang imo kasing-kasing yara sa Dios, mabatsyagan sang iban ang imo pag-amuma kag pagabatunon man nila ini nga pag-amuma kay ila ini ihatag man sa iban nga pag-amuma. Dala ko lang sang una isa ka backpack nga igo na para sa isa ka semana nga payo kag pantalon. Kag kung maabutan sang Domingo, te ma-celebrate sang pagpanimbahon. Nabatsyagan ang pag-amuma paagi sa paggaon, paagi sa pag-istoryahanay, kag sa pagtiner, no? Especially ang mga life stories nila, their conversion stories, kag sa sini, ang pagpatiner gin nila sa balay, especially nga gintaga, gin pahulam kan nila ako sa isang kwarto, kung sa din ako matiner, for the meantime, kag ang panahon, no, nga magupod sa ila pagpangabuhi kag ang kalipay, especially the moment kung sa diin niya ginashare nila ang pagpangabuhi nga nasandig sa Dios. Basta na ay kalibre og lato, okay na ang kabuhi. Nagakabuhi kita sa masibod nga susyudad, pero kung aton balikan, may pareho nga pag-amuma kag kaalwan ang aton ihatag para sa tanan. Kag wala sing pinilian. Mayaman man o mahirap man, amumahon naton. Kabay pa nga sa aton pagbaton sang pag-amuma, aton man ini ma-share sa iban. Kay nakahibalo kita nga nahibaluan sang Dios ang angay nga balos sa tanan nga nagaamuma. Panumdumon man naton nga maski ano pakagamay ang kaayo nga ato nahimo, indi gid ini malipatan. Gani updi ninyo ako sa pagpasalamat sa Dios sa tanan nga nagaamuma sa aton. Mga muyo kita sa ngalan sang Amay, sang Anak, isang Espiritu Santo. Amen. O Dios nga makagagahom sang tanan, ginadayaw kag ginapasalamatan kanamon sa mga grasya nga amon na baton sa sini nga adlaw kag sa bilog nga semana. Ginoo, nagapangamuyo kami nga imo bendisyonan ang mga tawo nga nagamuma sa amon. Ikaw na ang maghatag sang maayong nga balos sa ila kaayuhan. Salamat man Ginoo sa pagpadala mo sa ila sa amon. Ginapangayo namon ini paagi nga imo sila protektahan kag tagaan sa maayong lawas. Inapangayo namon ini paagi kay Kristo nga imo anak, kaupod ang Espiritu Santo. Amen. Maria, iloy sang bertod, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. Sang ngalan sang Amay, sang Anak, isang Espiritu Santo. Amen. So sa sining adlaw, ang aton bertod amo ang pag-amuma o hospitality.
kabay pa nga aton ini palambuon kag ikabuhi. So if you like this video, don't forget to like, comment, subscribe, and share. And do the hashtag, together with Mary, let us live life with virtues. Halong!